Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Impunto alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mayong hapon naman Bacolod kag Pilipinas Action Reports Afternoon Edition. Yari kita sa pizza size. Unang Huwebes sa bulan sang Mayo tuig 2021. Inyo ka aksyon na Marlon Hiruwaya, halong kita tarand. Halungan gid ninyong inyo sa nga lawas. Tangod sa nga grabe nga kainiton sang panahon, ang pagtagiti sa gihapon sang kainiton, kagkapang sang tiyempo. Amo ning nagapabudlay sa mga tao subong, labi na ang mga yara sa field, ang yara sa sagwa nagatrabaho. Bisan pa nga mayara sang takdong, may kalo kaghapin ang ulo kon alibuduhan. Sa gihapon ang init nagapanalopsop. Sa balita, una sa aksyon. Sa may mga ginabatsag sa ilas sa nga lawas, ekstra nga paghalong lang. Bangod ba si iguon kamo sang ginatawag nga dehydration bla? Amo ni sabong kadelikado sang tiyempo dala sang tuman ka init nga panahon. Inyo ka aksyon na Marlon Hiruwaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una kita sa bahin sa nga balita lokal, balik sa pagbaton. Banwa sa ginubaan, pwede naliwat makabaton sa nga mga turista. Bisita akong pangayaw, sugod buwas Mayo 7. Ang sinuman nga luyag magkanto sa banwa sa ginubaan, pinagkakatapusan pinakaulihing lugar sa Negros Occidental. Pwede na makasulod dito, pero may dapat gihapon nga sundon nga limitasyon. Hindi basta-basta baka pinagusto lagaw, pinagusto tiner, lambiyong, dagyang, randadik kag walda-walda sa sining banwa. Langod sa gihapon mayara sa nga pagkasulundan nga dapat tumanon. Si Mayor Ernesto Estrao nag-issue sa nga bagong amando o kanang executive order ginpirmahan kahapon Miyerkules. Nagasiling nga ang temporary moratorium sa pagbaton sa mga turista kabisita. Naging sugdan nagligad lamang nga bulan. Buwas pagkakasuna. Ang lockdown nga ginapatuman kada Domingo, dula o naman. Pero sa mga turista, mga kaakson, sa mga bisita, kag pangayaw, hindi ka makasulod. Sa banwa kung hindi ka makapresentar sang ginapangabay nga mga requirements. Importante dala sang valid ID. Ara man ang staysafe.ph registration. Ara man ang barangay certificate nagapamatuod nga hindi ka PUM, hindi ka person under monitoring.
Kag sa mga luyag magpa-resort, dapat may booking confirmation ka mo. Halin mismo sa resort. Ano pagid ang dapat sa nga pagatandaan, ang pagtener sa banwa, hindi dapat maglapaw ha, sa 3 ka adlaw. Ang mga customer sa kada resort, dapat 50% lamang ang kapasidad. Ang curfew ara gihapon alas 8 sang gabi, tubtob alas 4 sang kaagahon. Isa man sa pinaka-importante, nga pahibalo amo ang bulang. Ang bulang hindi gihapon pwede. Kaya sa mga bulangiro, mga manok nyo da. Sa mga bulangiro, dara sa banwa sa ginubaan. Ang mga manok nyo da, pulupi-pia lang anay, huluhutiki lang anay. Imas-imasa nyo lang anay para nga hindi mag-sunggod bla. Kag maghagop lang para makapulat naman sa gadason nga bulang. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang ikapat nga adlaw sang mass vaccination sa SM City Bacolod, aton man kamustahon amoning pagbakuna kontra COVID-19. Bukas ini sa mga Bacolod non ginsugdan nagligad nga Lunes, ginorganisa sang Emergency Operation Center kaga COVID-19 Vaccination Council. Kalabanan sa mga ginbakunahan among mga nagkalabilin nga mga frontline healthcare workers, ang mga tigulang, kag may mga comorbidities o kung na mayara sa ginabatsyag nga masakit o kung hindi maayong kondisyon sa lawas. Si Vice Mayor Elcid Familiaran nga chairman sang IATF, amo man ang vice chair sa ring COVID Vaccination Council, personal nga nagsaksi sang vaccination flow kay nasang aga. Isubong bayaran na sang 1,233 ka mga Bacolod noon halin Lunes hasta kahapon Miyerkules ang nabakunahan. Ining pagbakunan tubtob lamang inibuwas nga adlaw. Pero ang vaccination program sang syudad, temporaryo nga magauntat buwas ha. Ang kanamuon sa mga nabakunahan, mahimo naglabot sa 12,000. Tubtob karon nga adlaw, suro kay City Ad Ang. Ibalaon tarong dugay sa report sa Bacolod City Hall kung nano ang rason kung nga temporaryo nga ipauntat ang ining vaccination dara sa SM City Bacolod. Sa gihapon sa mga nagapamangkot kung paano makababakuna, yang schedule sa sining vaccination nakabase ini sa first come first serve nga sequence. Dapat anay ka mo magparehistro sa database sang syudad, dapat register online pagi sa ginahatag nga link. Simple malambot sa lingon sa diya. Palista na isang ngalan para sigurado kag para malimitahan man ang karamoon sa mga dapat turukan sa bakuna. Free vaccination nga ginatanyag sang syudad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Samtang supply sang tubig, tubod sang tubig sa gripo nga ginasupply sang Basiwa Prime Water. Ano nang plastada? Ang acting General Manager si Engineer Michael Soliva sa nga Basiwa nagpatag makaaksyon. Kaga nag-ako nga ginakulang gid man subong ang supply sang tubig sa Basiwa sa Bacolod. Ang ginhalinan init kunong tiyempo. Nano ini? Bot sa lingon ang balasulon diri among panahon. Ang sukton diri among kainiton sang tiyempo subong. Daw di maayo para matinanhaw. Ang saring sang acting general manager apektadong pila ka mga water sources. Pareho sa mga kasubaan, ang mga spring akon mga tuburan. Ginako man nga mayara sang pagtubod gid man nga daw sobra pa sa malubog. Ang pagtubod dati kita nyo man na daw inang tubig balang ginagyan niya lutak. O kung tubig nga ang tubod kape nga may gatas sa gripo.
diri lang kita kutob siri. Anong himuon para ining masolusyonan? Ti alin sa una, bisan di man init ang tiyempo, bisan normal ang tiyempo, bisan pagani nga nagaulan. Kaya katabo man ang kulang nga supply sa tubig, Sugiran nyo pa magulod nun. Nagakatabo man ang pagtubod sang tubig sa gripo. Nga amo-amo gid sa kadamo sang ihi sa amo. Nagpermigid ga tubod ang tubig nga siyado kalubog. Namungod na ng mga konsumidor sa Bacolod City sa mga kaangay sa nga problema kang isyo Kaya mo malang permining mabatian naton, babalik-balik lang. May plano kuno nga well drilling nga himuon. Kag ang pag-usisa sa mga water sources sa Barangay Alangilan, sa Barangay Filisa kag Barangay Vista Alegre himuon man ang pamangkot diri kung paano mapiho nga ang serbisyo sang Basiwa Prime Water mag-ayo na, magtayuyo na ang pagtinlo kag hindi tulo-tulo nga tubig ang nagatubod sa gripo. Paano mo nang question sa mga konsumidor subong? Abay pa nga hindi ka mo maghalak pabungol sa reklamos kag yamos ang mga konsumidor. Muna perming reklamo mo sus na gakapunong communications sa Aksyon Radio dio kung reklamo batok sa Basiwa nga serbisyong pagambalan. Ang mga konsumidor silin nila gabayad man kami sa gusto. Kung tani dapat balikan man sa insakto kag maayo nga service yo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa bahin naman sa nga balita pungsod noon sa balita nasyonal. Hangkatanay, dibatihay. Ala, palam-alam porso na naman Dua sa pinakabantog na tawo sa Pilipinas, naghinangkatanay, hangkat hindi tapungulay, kundi hangkatanay debate. Ang tupiko maka-aksyon isyo sa madugay na ginagawan nga teritoryo sa West Philippine Sea. Di West Philippine Sea, kung tawgon sa mga taong ari diri sa Pilipinas. Pero South China Sea naman, kung tawgon dito sa pungsod China. Una nga naghangkat, Presidente Rodrigo Duterte. Ang ginhangkat anay Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio. Si Carpio bumalik man hangkat kay Duterte nga mag-resign bilang Pangulo. Ang ginhalinan sa maka-aksyon kung ginkabunuan amo ang televised address ni Duterte kahapon Miyerkules. Iyagin laslasan o kon ginbirada si Carpio. Kagin basol kon nga nagbiya ang barko sang Pilipinas sang 2012 standoff sa mga barko sang China sa Scarborough Shoal. Ang siling ni Duterte kay Carpio, siling yati, total, pariho man ta nga duwa nga abogado. Gusto mo, debate hayta? Duha o kung tatlo lang pamangkot ang akon. Sino ang nagpa-retreat? Kag ano ang inyo ginhimo matapos ang retreat? Ang sabat naman ni Carpio, ang balya, limitado lang akon nga nabalaan sa amo sinang nga hitabo. Ay santo nagaserbi pa ako bilang maestrado sa Korte Suprema. Kinabalaan naman sang halos kalabanan naggumon-gumon ang nagsanamo ng isyo angot sa ring West Philippine Sea o kon South China Sea. Bangod ko maduruman, nagdaog na tani sa tong Pilipinas mo sa kaso sa tong tuig 2016. Kagin pagwan desisyon pinalamang kabulan ang nagaligad sa nga mailiher siya Duterte bilang presidente. Pero natabo to, why to kilala sa pungsod China ang amutong desisyon. Kagin isester gapon, nagpamilit gapon ang pungsod China. Nagsiling-silingan ugay na kamong amon na yang bilog nga South China Sea. Lakip ang gina-claim nga West Philippine Sea. Amon ina.
Why namon ginakilala ng desisyon ng Daogang Pungsod Pilipinas, ha? Ang rason nila ay mo ng pagpati nila sa maragtas kag tradisyon. Di, ining dulo debate nga ni. Isa lang nga mambal ko di. Sa akon lang nga bing opinion. Why kag why ginisang madala nga kayuhan daw. Kag resulta sa aton daw. Sa mga ultimo nga mga tao nga nagantos subong daw. Tanan diri makaksyon pierde ngaman. Ining duha mga maalam ini. Ano bala si Presidente Duterte how? Antes nangin opisyal sa gobyerno, prosecutor ni siya, fiskal ni siya. Ining si Carpio, araman na rin sa Korte Suprema. In short, mga kaaksyon, duwa sila tanan mga maalam kag lusay mga abogado ini. Kung pamatian mo ng ila sa mga statement, ila sa mga palayag, permi ni sila husto. Bisan pamatian pa naton ang sabat sa duhani sa ila sa debatihay, kung balayon gidman ang ila sa nga debatihay, pero kung ako mamagkotodyo, kung bala madayon ng debatihay nila nga di, ako pati kung di ni madayon, amo ni nga tubang sang nga problema, ginalokdo nga krisis ang puso Pilipinas, sala pa kamo nyo kadibati na. Pero kung matabo gidman abe, pabatiin nyo ba lang sabat nila, tanan husto na. Ang epekto sa ulihi, bangod basi, mga linaway, dibla, kag maglabutanay, magtinapungulay, magginagamo, among ila siri tagsa ka mga kaalyado, ang tagsa nila siri ka mga supporters, kag hindi ba dayo, na ining hangkatanay dibatihay tupiko teritoryo sa China kung sa gina-claim nga West Philippine Sea, sakyan o kung malabudan ni daw sang pamulitika. Ngaman, tining si Carpione, isa ini sa mga lider sang damlaglang gintukod, grupo sang oposisyon, ang ginatawag bala nga One Sambayan, nga nagatayada, nagahana, nga mag-arangka sa 2022 presidential election. Una sa balita, una sa aksyon. National election. Wow, muning balatian gina sa ato sa pungsod, sa pungsod Pilipinas. Ang sitwasyon naton sa bundi nagapakadosmo na ang iban sa ngalag pangita sa mamaagi o kuntikang kung paano mapukan, paano pulbos paano mapalayas ang COVID-19 sa Pilipinas. Ang mga dulo debate piyang halan nyo kasapakman. Una sa balita, una sa aksyon. Imbes nga debate, aber, buligin nyo na lang ang mga tao subong nga nagaantos ho, sang gutom, at ang nagapinitensya, sang kapigaduhon. Muna lang nimuan nyo Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:16 sa Aksyon, Radio Philippine Standard Time. Sa nga bahin, hibalaon tarang observation report sa ato sa nga patrol. Importante ini. Nga may baluan nato, no, by the way, kay Nabla, sang nagapadulong kita sang aga, diri sa estasyon sa Aksyon Radio Bacolod. Dara sa may dalan sa karanata, bla, tubang sang Transcom bla, nga call center, ginatuwag nila na. May nagloy-loy kay nang kuryente na. Ang pinabayaan lang. Dara sa may tubang sa St. Vincent Homebla. Sa sakop inasang Purok Roadside sa barangay Tangob, mga kaaksyon. Cable o kon telefon kag power lines. Nagloy-loy na kag kadelikado sa mga naglinabay nga masalakyan. Aber kung sinuman ang may obligasyon sa rin, may papel sa himos kag lastar ni Seng Mayo, hindi nyo napapadugaya, be? Kaya di ta luyag nga may maaksidente pa man pila kalibo ka mga salakyan. Ka mga tao ang ginatos ka mga tao ang nagatabok nagalabay na kadadlaw. Aber check nyo ibang nga mga lugar. Kasi damo sa mga nagahilay ng mga poste, nagahilaylay ng mga kuryente. Tugay ka mo pabulag-bulag. Alas 5:18 Aksyon Radio Philippine Standard Time Observation Report sa Patrol Traffic Report with Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan, mayong hapon, please come in.
Mga nga production mga hapon sa tatanan nga mga ka-aksyon diri mismo sa area sang Biis Aquino Drive malapit sa may Banggal Asala. Sini nga hapon mga ka-aksyon nagapadayon pa diri ang pagkayos sang dalanon. Subong ang ginabalbal diri nila ang tunga naman sang dalan kay tinatapos-tapos sa gidma ng inner lane. So center la lane naman sila action mar nagabira-bira sini diri. Pero importante lamang diri nga area nga may ara sa gyapon sang nagagana nga traffic lights kay once naga-function ng traffic lights wala gid problema mong ang trapiko mga ka-aksyon. Makita naman natin ang mga traffic enforcers nga gitpamtang diri sa Bacolod Traffic Authority Office. Sila diri ang nagabulig man wala labot nagaganang traffic lights pero di control also ang traffic situation sa mga lugar. Inablang nga pagba-remind sa mga motorista, bawal na kay yellow light na ang traffic code makitaan sa may traffic lights mga ka-aksyon. Bangod sila mga ka-aksyon diri mismo sa Libis sa Kinozaybisan pa nga ongoing ang pagkayos ng dalanon ng mga area sa gyapon mga gipang bakdra no kagin pang tug-tug-tug sa aton yung otoridad. Importante diri nga tayo yun ang biyahe sa mga salakyan nila diri sa may Ramos Lacson going diri Banggal sa nga area mga ka-aksyon. Sa liman nga hapon kung palusot ka sa may Nara Biis sa Kino Drive matamat na diri ang nagawalik naman sa normal ang trapiko para sa pila ka mga binulan mga ka-aksyon nga medyo problematic ang dalagan sa trapiko sa mga lugar bangod sige na kayo nga drainage sa kontong pabutang abisan tamburong sa tungasan dalan mga ka-aksyon. Pero at least nga po nato nakitaan ang dalanon alin diri sa may nasidlangan. Pa ako na doon nakatundan from west going to east direction sa Nara Lopez sa Nara Bisak Kino Drive nga lugar. Ang dalan dira nga sadto gibutangan sa mga dakal-dakal sa mga balas sa giban pa. Subong timagya na, no? Mayo man kay para hindi lang mag-create sang traffic mga ka-aksyon sa masalakyan nga gikan naman sa magkatuhay nga direksyon. Pero ang patrol isa ginaton diri nga nakita nga mayo man ang epekto sinidri. Amo ning gina-implementar sa gyapon sa Bacolod Traffic Authority Office sa Burgos Conferential Road. Kasi nga po paglaway namon kung sadto ang diri lang sa side sa tubang sang Northwest East kagatubang sa mga fast food chain amo ning Burgos area kag diri sa may south portion sang circumferential road. Amo na namin mga baral. Sini nga po lain nakiti pati dito sa mga north nga mga salakyan. Ang tunga sandalan ginbutangan man dira na traffic barricade ang parawag sila. Ang purpose nila agud nga hindi ka pa gusto dira sang U-turn. Hindi ka left turn kung alin ka diri sa may north going to south nung kagid bawal gid mag left turn mga ka-aksyon sa tunga sandalan kay may mga instances kun kaysa nga nagas suprer sa mabulubugat nga trapiko ang amo mismo nga lugar. At least kami amo sila dira may mga improvement but though makita ni mo kalabas ang pila sa masalakyan ha kami ang patrol pagaling kami sa may MGC nagliko kami maka-action right pabalik diri sa may Burgos area kaya mo direksyon pakadto Burgos Public Market ang pila sa masalakyan Kultiklaba alin nila buot sa may atubang sa isa ka Chinese temple pero ang difference lamang mga ka-aksyon bangod nga 2 lanes gid lang ang maagyan sa mga motorista kaya hindi sila kapalapos dalan mo hindi sila ka pinugusto lang ang overtake dira draya pasunod gid hindi ka pwede ka pauna alas sa dewas kung naras-aras gid ang driver nga pwede siguro magka-aksyon ka pagutok-gutok dira nga raw labisan ka kitig sandalan pwede gid patelikado halos patakiliron yan na lang ang salakyan pero at least dira mismo sa area sa Burgos extension makita naton nga may system na may traffic situation bangod nga hindi sila kadali overtake magka-aksyon maka-overtake sila didikto sila tupa sa pinakaunhan kag dikto man sila magkabalik sa linya nila magka-aksyon inadako man ang epekto labi na kung maburbugat ang trapiko kag peak hours along area sa Burgos Conferential Road isa na to doon nato nakitaan pa sa mga dalanon dahil hindi pero man yan sa east going to west nga area doon mismo gyapon sa may Burgos Conferential Road inalay sa ulihib lamang butangan Manila mga ka-aksyon sa traffic barricade ang amumana nga dalanon. Anyways, pabalik kita diri sa may Burgos Public Market. Sining hapon, magkabig lamang diri nga light to moderate ang traffic situation. Nag-function na kanagagan ang traffic light sa may Burgos Lopez sign Hindi man tanto sila ka problema ang traffic ko mga ka-aksyon Webes, abi mong may mga cases gid man yan, mga Lunes, Biyernes. Dara ka ginakita. Nagasinumbali ang mga salakyan sa dalanon, nagasupres sa mabulubugat nga trapiko ang palibot sang sulad sa Bacolod. Pero sining hapon, bisan diriyo sa may dalan Loksin, Karinit, kadjutay lang sa mga masayang nga jeepney nga aton makitaan nga nagabiyahe labi na alin dito without an area palusot diri mga ka-aksyon sa may Burgos Loksin then right there ni sila pabalik diri sa Burgos Lacson. Paglabot ng galing Burgos Lacson ay bangod mga ka-aksyon nga isa ka national highway expectaron medyo mabulubugat ka trapiko pero importante tayo yun ang biyahe sa masalakyan mga ka-aksyon.
Karon nga po, maraming panyempo sa palibot ng syudad. Aksyon Mar, ang aton kalangitan, tinaw. Do lagid sang sinyalis ng pag-ulan. Wala man nagatulutipo ng galom. Medyo mapangpanga panahon kay Ina. Sining nga po na matamat. Agad man nga nagabawi-bawi man. Ang mabrubog na ang dupoy-dupoy sang hangin. Pero hopefully, no, magtayo yun. Ang kaangay nga panyempo, tubtob naman sa kagabihon. Mga ka-aksyon, so far mo ng pinakalang sitwasyon sa palibot ng syudad sa Bacolod sining nga hapon. Iliman nga dalagan sa trapiko. Ang sagyapon bugos kinadulong sa inyo sa Dr. Alfred's Green Coffee. Sa atong tanan nga mga ka-aksyon na basta sining panyempo. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Sa mga high blood, sa mga diabetic, aton man gina-rekomendar panyawan. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot, batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado. Okay, sa pag-acknowledge ta sa monitor sa ato sa nga live stream. Milail Oligo watching live. Thank you, Gid. Jocelyn Libones Poho, good afternoon, Aksyon Marlon. Okay, Bibi Biligorio Gregorio Yolo. Good afternoon, Aksyon Marlon. Monitor lang mi di upod sa family ko. Ari ko sa poblasyon, DSB. Thank you. Ili Mendro Olarte, good afternoon, Aksyon Marlon. Pa-shout out, thank you. Thea Kim Iriman, good afternoon. Araman si Batchmeta Atlas Atloy Salapante, good PM. Oy, musta na si amigo na Melvin, no? Dugay na kita iba? Okay. Salamat kita. Noy Erwin Gonzalez. Good afternoon, Aksyon Marlon. Monitor lang ko. Marlene Escopel from Purok, Calubay, Bago City. Good afternoon, Sir Marlon. Okay. Bea Jonathan, Aksyon Marlon. Good PM. Ramasiya Suzette Alunan. Good afternoon, Sir Marlon. Watching live sa Hong Kong. Duna Navarte Macario. Good afternoon, Aksyon Marlon. God bless. Manjo Biarnejo, mayong hapon. Okay. Nemesia Roques. Good afternoon. Elmer Boyat Villamor, mayong hapon, Aksyon Marlon. Duna Navarte Macario. Okay. Okay. Martin Aliling, good afternoon po, Sir Imos Cavite. Jose Moncal Torilla, ari lang sa kami sa Bidalbagan. Alexa Fuentes, okay. Listening and watching. Evangeline Gradas Baterna, watching. Okay. Evangeline Gradas Baterna. Wendy Mores Artigosa, good PM. Magsumarlon, great ko lang si Mama kag Papa ko sa Kinabong Uno. Kag sa mga family Artigosa, Kustan, kag Amban, kag Ferrer Lopez, kag sa mga tiya ko na, sa mga utod ko, nga Gret Teresa Artigusa, sang Barangay Igmayaan, Don Salvador Benedicto, always watching, Barangay Igmayaan. Ernesto Paul Pareño, hindi man tani na da magkanto ang China kung wala da, ginpahalin ang base militar sang US. Maayong hapon ang sa Marlon. Yvonne Boy, sir, good afternoon. Dan Sharing, salamat. Elizabeth Malakagamala, good afternoon. Aksyon Marlon, keep safe always. God bless all. More power to ARB. Francisca Puso Maderaso, hello. Ana man si Sogbro, korek ka dyan, sir. Bugas kag vaccine ang importante subong. Kag hindi na makabulig ang paalam-alam style niyo. Kay wala man mapierde si inyo.
Kag ang PRD si Juan de la Cruz kay patay na sa gutom. Mutan di batihain ni Duterte kag karapyo nga katanay nila. Ima Alcuela Kelstrom, good PM sa Marlon, watching live from Sweden. Stay safe and God bless. Noel Omania, mayong hapon sa Marlon, monitor la kami sa Limbo, Bago City. Si Ashi Shashin, mayong hapon sa Marlon, watching from UAE. Noel Amar, good afternoon sa Marlon. Tami ako friend ko si Vanessa Mayo Kelegieli, Milal Oligo, John Sison, Bea Jonathan, Dennis Roma. Noel Amar, sharing and likes done, Sir Marlon. Salamat. Rodolfo Palata, okay, arama si Arnold Birayo, good PM sa Marlon, Liog Tamyaw, Kap Nabel Bermudo, o Anabel Bermudo, La Carlota City, Barangay 3. Rodolfo Palata, good afternoon from Mindanao. Maria Nilia Obrigi Zaiko, mayong hapon sa Marlon, salamat Maria Nilia Obrigi Zaiko. Thank you. Balikan tang iban, dugay-dugay. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo,
Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio. Alas 5:33, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Importante mga maka-aksyon, may vitamin D3 ato sa nga lawas. Inigid magkalipat magtumara sang Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Man nakahibalo bala ka mga ang pag-maintain sang healthy levels sang vitamin D. Nagabulig papag-on sang immune system naton. Vitamin D3 nagabulig man para kita ang mapahilayo sa peligro kon kadelikado nga matapikan sa balatian. Ilabi na ang ginakaibig sa gihapon subong makamamatay nga cancer. Ugalion gid pagtumaro sang Life Extension Vitamin D3 sa Life Extension Philippines ila sa klinika, opisina. May libre nga konsultasyon Lunes tubto Biyernes, no? Alas 9 sang aga tubto alas 3 sang hapon sa GA Estaban Building, Lacson South, Bacolod City. Life Extension Vitamin D3. Magbakal ka mo sa produkto sa Life Extension dapat sang syudad temporaryo nga mag-auntat buwas nga adlaw. Ano ang rason? Aksyon Radio City Hall Report. City Hall nga balita with Aksyon Art. Tayo po na Aksyon Art. Maayong hapon, please come in. May nga po Aksyon na Marlon nag-desisyon ng Emergency Operation Center na temporaryo anay nga mag-auntat buwas ang nagapadayon ng vaccination program para sa COVID-19. Matapos nga kaina naka-experience sa Aksyon Marlon, kundi pila na ni Kadlaw, umpisa Lunes, ka 40 gramo sa mga senior citizen, na nagakatoy sa may Ayala Mall. Kasi possibly 5-day activity na dagali mo sa iyasang Ayala Mall. Pero kaina, 40 nagili ang pagdugo ang Sonmar sa mga tao or individual na nagkato dito sa lugar, na bisan sila ang nabudlayan sa health protocol ng ginapatuman. Kay ang matabo Aksyon Mar nga ang pila ka mga walk-in kay kubong na siyang primero to gina-cater naman lang nila after nga kung halimbawa may ara sa na-register na yung daan nga pagkanto dito natawgan na sila na-inform daga mo ng schedule sa ilang vaccination. Pero may ara gidiya during sa 3 days nga vaccination sa SM, may ara gid nagakanto nga walk-in. So naluoy man ang EOC, gina-asikaso na lang sila. Ang problema kay lately, kagkaina, 40 gid ka na mo Aksyon Mar, nga mo nang pag nag-inutok nila dito sa Ayala, sa may SM. So isa ini sang talakayon sa meeting nila tonight, upo diya sa mga miyembro sa GenoveaNo Council. Doon mag-set up sila sa doon nga mga regulation kay by Saturday sa pag-resume sini dito naman sa Ayala Mall ang ila sini na maging venue. In fact, ang estimate ni EOC Executive Director kag City Administrator Emma, sini ako matapos guro until sini nga hapon mga 12 mil gini mo ang kabilugan na sang inaugurate o kung na magunahan ang diri sa sudad sa Bacolod sa pagkabilugan pagod sang agresibo man nga pag-response of course sa mga stakeholder naging makunahan Aksyon na Mar. Yari ang talayad ni City Administrator Emma. 11 plus na kita ang nabakunahan. May ongoing pa kita sa SM. And then sa buwas ma-suspend kami sa vaccination kay medyo kaina na problema kami sa crowd control. Medyo nagdamo gid kaayo ang nagdinagsa gid ang mga tao. So i-re-evaluate namon ang system bala ang queuing system. Okay. Tag ang ano gid ang flow sang tao bala sa vaccination area para hindi kita hindi magdamo kay ginaibitar ta nga base bala sa pangbakuna tada pero base may mga exposure kita dara bala so, tungod sa kadamo gid ang tao. I see. Kay gina-discourage ta wala kita ga-cater actually
sang walk-in. Amo na ang aton rason nga wala taga-cater sa walk-in para ma-control tamayo ang crowd. Okay. Ginanlimit ta ang number of persons nga dapat nagakadto sa vaccination center every day. Ang problema, ta kay kadamo sang nag-insister, gid naga-walk-in, nagakadto dito, wala man sila nakaparehistro. Wala man sila natawgan, wala man sila sang schedule. Okay. Gusto nila ma-insert lang bala daw, ma-insister, gid nga kapabakuna, gid. So, nagdamo ang tao. That's why, i-evaluate na mo what may... Sa parayag yan ni City Administrator kag DOC Executive Director M. Ang. So, boss, kundi masuspend, so Saturday, ang resumption sa among activity. Now, sa madumduman nga nagpadalaman sa sulat sa Mayor Bing Landia dito sa COVID-19 Chief Implementer nga sa vaccine, nga si Secretary Galvez. Na-expect si Executive Assistant M.Ang kapag positive ang response diri ni Secretary Galvez kag mapadala sa gandamong pag-in nga allocation ng vaccine para sa City of Bacolod para man sa siling massive vaccination na karon nga ginahimo sa syudad. Ang isa sa mga rason diri bangod sa pagtaas sa cases, unexpectedly sining bulan sang Mayo. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang Aksyon nyo. Aksyon at tayo puno na sa balita o na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. So, iban gali, may ara gali nga way ka balo nga dapat mapa-register anay, no? Hindi pwedeng walk-in. Inang makadto ka lang bala nakagdra kayo mo yung mapalista ka mabakunan si GenoveaNo. May ginasunod nga pagsulundan ang atos sa nga lokal ang gobyerno sa Bacolod City. Kaya man dain ang sitwasyon sa buong parang nga malikawan ang ginatawag nga ginutok bala matuman ang social distancing. So, coordinate kamo sa syudad para nga at least makahibalo kamo kung paano magka-register online. Okay, kung why na ngalan nyo, hindi ka magkakompleto sa ginatawag nga online registration. Hindi ka mo magbakunahan kung magkanto-kanto ka mo, magmato-mato lang ka mo. Kanto na sa SM, di ko niyara ho, ang resulta ho, ipauntat ang temporaryo para nga maplastar sa Mayo. Damo-damo na gid man ang nagapalayag sa interes kag luyag nga magpapakuna na. No, kontra sa ring COVID-19. Although nga way man sa garantiya, ako na bakunahan ka, hindi ka na matapikan sa COVID-19, para at least mayara pala kaya pangaman. Yara ka pan tapat nga hindi kayo sigida matapikan sa saring kagaw nga korona. Alas 5:41 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Yari na pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement Evergreen Herbal. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa Okay, balikan ta ang gabaritor sa ato sa live stream. Acknowledge na lang. Okay. Si Ann Villa Viray. Okay, mayong hapon kay Ann Villa Viray. Okay, salamat gida. Kathy R. Calatrava, mayong hapon sa Marlon. God bless sa tanan. Okay. Alfredo Rico Jr. Alright, thank you sa message ni Alfredo Rico Jr. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay
at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule
para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid. Ang gato sa nga patrol na tipon nga mga balita na Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan, sa balik nga report please Kevin. Aksyon Marco madumduman, Martes ang gabi sa nagpatigayon sa bypass operation ang kapulisan o kanang Philippine Drug Enforcement Agency Special Enforcement Team dito sa area ng Purok Lacson, Barangay Bursa, Surad San Bacolod, Gonzariin. Duwadri ang nadakpan sa mga subject ng bypass operation nga si Andrew Ledesma ang nakapalagi Aksyon Mark. Gindala na sa may crime laboratory kahapon ang mga na-recover nga illegal nga droga atong 4 ka mga bulto, dalagko nga plastic sachet, kag ang duha ka mga gagmay pagid Aksyon Mar nga mga plastic sachet sang illegal nga droga. Sa pag-check diri sang PDEA set sa pagbunguna ng Agent Bamboo, kag sa resulta sang examination sang crime laboratory sa Negros Occidental, nagwaang dira 400 grams Aksyon Mar, pero ang kabugaton niya nagdangat sa 661 grams o kung ang estimated market value today nagdangat sa 4 milyones 449,000 o 4.4 million from the original nga 2.7 million pesos worth nga suspected shabu
But silingon nagdako sa according diri sa PDEA set, ang ila to bihayag lang gid nga estimate mo kung ano lang anakit nila. Amo to action mailagin estimate base man sila nga haw-mahaw ko pila bala ang kabugaton sang lagko nga gramos, bukod lagko nga sachet sang illegal nga droga. Pero ang PDEA, ang crime laboratory, sila yung nag-conduct gid sang pagkilo, ang paglantaw sa mga illegal nga droga nga na-recover, kag pag-examine action mark. And timely man sa nakagwa ng resulta sa examination, kahapon sa ngapon, giningagaw nila pasaka ang kaso nga paglapas sa layig nga nagadumi sa pagbaligya kapalupot sa illegal nga droga. Gintay dalom sa inquest proceeding ang duha ka mga nadakpan. Ang kaso nila is Section 26 in relation to Section 5 umaring pagbaligya sa illegal nga droga sa idalom sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang RA 9165 o kung naman yung pagbaligya sa illegal nga droga ilang kang talan sila direction mark Section 11 o kung ang pagupot sa drug paraphernalia. Ang nakapalagyo naman nga subject nga si Andrew Ledesma, ang kaso sini ang ipaagi nila sa regular filing. Ang case kay pasaka siya is amuman sa gyapon ang pagbaligya pagbaligya sa illegal nga droga sa idalom sa Section 5 kaya ang possible pag niya case siya pagpalagyo ginatunan sa karon sa PDEA set action mark. Sa gyapon si Raylan Artus kaganing si Justin Ledesma ang nagapabilin preso sa custodial facility sang Murcia PNP action mark. Kagapon sa hapon. Ano ang cases? Pero ang subject siya sila nakapalagpo. Section 5 man. Kasi lagi nang declared no weight so first 500 grams or 450. Hindi. After sa kanila for 661 grams. So words mga finances. Mga nasa for plus. 61 grams. Oo, kasi alam mo dito ko nasa pa nasa ano, diba? Kasi na plastic o ano, kaya mga ako. So, hindi na yan. Confirm the members of the Apodan group, sir. Aksyon ang kamay sa pagpayag ni Agent Bamboo ang team leader sa PDEA set nga ilaging confirm kaina sang aga base sa record based ang PDEA office nga miyembro sa gyapon sang Mangundakan Drug Group ining nakapalagyo nga si Andrew Ledesma kagang ila operation hindi lamang nakatutok sa syudad sa Bacolod bisan pa sa tanan o kapila ka mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Gincheck Manila, wala man na-rank abi si Ledesma sa top 10 sang mga drug personalities sang regional o kung PDEA Drug Enforcement Agency Region 6 Office pero ala lang sa top 10 action marbot silingon wala na depende na kayang ila kung sa lidring area of coverage o kung ilabing aktibidad sa pagbaligya sang illegal nga droga kalakip man action mark ang ila dring nga ko ang sakop kag kung anong ila supply nga ginapagwa naga-depende karagala yung lain ini action mar. Naibaluan, ngayon si Ledesma, sang gipadayan ng virus operation na kapalagyo ini, kahit may nakaprepara na nga daan yung 200cc nga motorsiklo sang nagtransaksyonan tapos ang namotikan sa nga pulis ang nakatransaksyon, bangod man sa nagapadulong nga ibang mga salakyan, dito kaga nakaingagaw palagyo ining si Ledesma nabili na ang duha niya ka mga kaupdanan action mar. Ang iya direksyon kung sino palagyo tugtog subong wala pa may baluan sang katapo sang PDEA. Ang action mar ang balita naman gikan sa patuloy ni man nga balita gidulong sa inyo sang Zantong Plus Gold
ang talibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Muna sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ang iban nga balita ay tamalabutan tutok sa Aksyon Firing Line las 7 top de las 9 with Aksyon Brian Morden. Magasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar. Aksyon Reports after the edition magabalik buwas. Ako naman, Aksyon na Marlon Genovea. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!